Sa Banwasang Leon, Iloilo, mga senior citizen nang buno na nagpangtiro pa. Isa patay, 3 pilason. Si Darren Marie Sarmiento nakatutok. Alas 9 Sabado sang gabi sa wala may baluan nga rason hinali lang agin buno sang 60 anyos nga suspect nga si Ernesto Capio si Mark Anthony Cari sa barangay Cagay Leon. Naigo ang 26 anyos nga biktima sa butkon. Samtang nagapalagyong suspect iya naman na sumalang ang 17 anyos nga lalaki kag gintiro. Naigo ini sa guya kag ulo. Domingo sang agas ang may gintiro pagidini sa nasambit man nga barangay. Padulong kunta ni sa lubong ang anay punong barangay nga si Zosimo Luquias, 65 anyos, kag iya pa kaisa nga si Mary Ann Tahom sang gintiro sang sospek. Naigo sa likod ang duha, gindeklara nga dead on arrival si Luquias. Paday naman ginabulong ang 3 ka mga biktima. Daan nga ligutaanon kag away sa duta ang ginatudlo motibo sa krimen. Nag-file ng suspitsado na sa kaso ng aggravated murder, no? Sa korte. Pag last week, according sa information, ang desisyon ng korte nga sa diyan na-dismiss ang gin-file nga kaso ng atong suspitsado sa biktima. Kaso nga murder kag frustrated murder ang ipasaka sa sospek. At large pa nga ito yung suspitsado kung subong ongoing nga ito nga hot pursuit operation na ginsiya. Upod kay Hans Disyerto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.